Mas masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C! Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas ang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bumaka sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre de cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isipon nyo rasan, oras sa Pilipinas, alas 7:39. Ang oras, ang builog na ginadulong sa inyo. Sa kalwan sa Klinika DTX 500, The Superior Antioxidant. Kag builog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, Extend Food Supplement for Men, kag sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. You better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ang mga kontraktor, temprano pa sila nag-Christmas, kag ang mga congressman, kag ang mga senador, kag ang mga taga-DPWH. Kitaya, nagaisip pa, 93 na ang kadlaw, Pasko na! Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. #1 ang
ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Isip mo yung orasan na oras na ito mga ka-K5, 42 minutos na nakaligad sa alas 7. Kaliwat, maing gabi na sa inyo tanan, maing gabi sa bilog nga Western Visayas. Maing gabi sa atong mga kauturan sa 180 ka mga barangay siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapus, Lapas, Haro, Mandurrio, Mula, Revalo City proper. Kag sa atong man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siningaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kinandan magka K5 diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, maging kaupon man aton karon ang mga balita na ka-information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. May kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung aton karon sa patrol, K5 Aaron Lloyd Rifuyo, kagya subuman mga pila karon ka mga balita mag-information nagikan sa iban panaton nga mga K5 reporters. Upod kay K5 Kim Kaluyo and K5 Jenny Kauyunan. Nagikan sa Iloilo City Hall, upod man sa Iloilo Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Kag mga balita man nga tipo ni K5 Karen Badilla. Samtang mga balita karon national kag balita international. Kuha naton mga dalagko nga mga headlines. Nagikan sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Api. Sa kinandan, ako naman yung K5 June Alojado Kapulot. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Podre sa aton nga partner sa technical side, K5 Andre La Pastura. Plastar na sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton mga kauturan. Diri kita karon sa aton nga mga pilana ka mga dalagko nga mga balita. Kay informasyon diri sa ato siling nga pagpangalagan. Today is a Tuesday, September 23, 2025. Kapit sa 23 na kita subong edisyon diri sa ato siling nga pagpangalagan. Amo ni sang second to the last Tuesday sa bulan sang Setyembre. Gani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, plastar na sa aton nga mga kauturan sa pagtalakay naton sang pila ka mga dalagko nga mga balita kag informasyon. Ang inang Senate Blue Ribbon Committee, mga K5 sa kainaandan nga ginapamunuan na subong ni Senator Ping Lacson bilang chairman sang Committee on
Senate Committee o Blue Ribbon o Senate Blue Ribbon Committee. Liska daw. Brangkiwasaw. Gabrangkiwas man nga. Ato sining mga kautura. Mga ka-K5, Senate Blue Ribbon Committee nga ginapamunuan ni Senator Ping Lacson, kagang Senate President nga si Senator Inang Tito Soto. Kung sa iba na to, sining mga senador nga natambong sa sining kahiwatan sang ginapatigayon nga investigasyon sang aton nga Senate Blue Ribbon Committee upod sa mga nalamita kanadalahig sa sining flood control projects anomaly diri sa bilog nga Pilipinas, mga ka-K5. Kagaina sang aga patigayon na sang hearing na manliwat no sa Senado kag nangin ang ila sining resource person sa gyapon amo man gyapon ang mag-asawa nga Diskaya si Engineer Alcantara kag si Engineer Bryce Hernandez. Ini halos sila kag tuman si former inang DPWH Secretary Bunuan kag iban pagid nga mga resource person sa diin ang ining si Engineer Alcantara, mga ka-K5 ang district engineer sang Bulacan nga amo ang nangin kontrobersyal naghimo sang iyang affidavit kag ginbasa ini sa atubang sang tanan nga mga senador nga miyembro sang Senate Blue Ribbon Committee kag insumpaan niyang iya sining nga salaysay. Mga ka-K5, kaya sining nga affidavit, iya sining nga ginsumpaan nga amo ining matuod. Mga ka-K5, sa iya sining nga pagsaysay, sa iya nga affidavit, nakabutang diri nga ang pinakauna ya gali nga nakilala diri kay 5 Andre. Sabi mo kung sino? Si Undersecretary Bernardo. Si Undersecretary Bernardo makikipay bukon Yusek nga sa diin sa ila sining pagkilalahay dito kuno ni sila nakilalahay sa dito sa La Union. Mga ka-K5, pagkilalahay nila si Undersecretary Bernardo siguro mga chimpo pa ni Tatay Digong ni mga ka-K5, pagkilalahay nila ini siya ang ginbutang si Undersecretary or Yusek Bernardo. Mga ka-K5, amo ang nagbulig sa iya nga ginimo sa nga district engineer sang Bulacan. Kag sa amo sini nga sitwasyon diri nagsugod ang ilang nga mga transaksyon. Diri nagsugod kay 500 ang mga transaksyon, ilabi kag labaw sa tanan ang mga flood control projects. Nga sa diin ang ining nga mga transaksyon ginalamitahan sang binilyon-bilyon ka pesos, mga ka-K5, nga nagikan sa GAA o kon General Appropriation Act sang pungsod Pilipinas. Binilyon-bilyon. Kag diri na niya nakilala, mga ka-K5, ang ining mga pila ka mga personalidad katulad ni Congressman Zaldico, mga ka-K5. Si Congressman Zaldico among personal niya nakilala. So no sa iya nga may mga nakapertiniser nga kwarta bilang amo ini ang ilang nga ginahatag nga komisyon o kon SOP. Amo na ni sang SOP, no? Amo na ginambal ko sinong SOP bla. Abi nyo kon anong SOP, ginpanami-nami pa nila ang title kay 500. Ang ngalan sang
SOP, no? Ang buot silingon, gin pa nami lang ngalan nga para nga daw hindi kuno abi hindi kuno abi racket, hindi kuno abi pangawkaw sang kwarta sa kaban sa gobyerno. Ang buot silingon sang SOP kay 500 bimo kuno no? Standard Operating Procedure. Yuda-puga. Standard Operating Procedure sa ano na? Daw pamatyagan ko daw ga kwan ka mo ba daw ga search ka mo sang nagapa-implementar ka mo sang ano gani niyo sang search warrant mandamiento diri kisa nga may Standard Operating Procedure. Gali kayong ilang Standard Operating Procedure, mga ka-K5, amo ang pagbaton sa nga kwarta sa ila sini nga mga ginpang plastar nga mga projects. Base sa panaysayon kag sa pag-isa-isa, husto gid ang ginambal ko sa inyo. Husto gid ang pagplastar ko sa inyo mga ka-K5 sa sining ginahimo nga mga projects. Sa kada himo sang projects, nga ka-K5 siling sang aton siling gobyerno dapat mapagwa sang pundo. Ang nagahimo sa siling pundo, ang nagapapundo sa amo nga mga projects, amo ang mga senador kag mga congressmen. Tapos pag once nga ikaw nagani ang ginatawag mga ka-K5 nga funder o kung naghimo sang pundo, pag-abot dito sa lugar, ipaagi ini sa DPWH. Pero pagpaagi sa DPWH, ang funder sini, o kung nagahimo sang pundo, dapat may ara sang porsyento nga kwaon sa sini nga project. Mga ka-K5, ang hambal ni Kwan, ang hambal mga ka-K5 ni Bryce Hernandez, ginako niya kay 500 nga substandard ang halos kalabanan nga mga projects, humalin pa sang una hasta subong. Tungod sang sining ginapagwa nga kwarta sang gobyerno nga ginabaton mga ka-K5 nga kickback o kon SOP sang mga nagahimo sang pundo para sa sining nga mga proyekto. Akig si Senator Erwin Tulfo, siling ni Senator Erwin Tulfo kay 500, siling na tabo naman. Bot mo silingon nga magambal ka nga substandard ang mga projects, delikado dasi kung iguon kita sang earthquake o kung sang base kung iguon kita siling nga sang inang linog, may disgrasya base magkra wasdak siling ang mga building nga maging pang-ubra nyo kay puro tanan mga substandard. Ang eksplanasyon ni Engineer Bryce Hernandez, mga ka-K5, nga hindi gali mo na botsilingon nga sulid man ang proyekto pero ugaling gin padakuan lang ang pundo base sa plano gali kay 500. Sa plano nila ginapadakuan, like for example ano nga klase sang pamaagi amo ni kay 500, like for example ungka flyover nga sa ungka. Visit kasi kautok niya ako ning baba ko niyo. Paimonong ng ungka to gahipos-hipos sa tani itong mga kontraktor to kag mga nadalahig to. Kaya ginhambal ko lang laban-laban ga pisik ni sila mo. Yon sungad mo ha. Hindi lang nga na ipagtandugan ng ungka ni kay nga kontrobersyal pangadaan subong DPWS ni visit mo nga sungad mo John kiputa. Dapuga. Ano ato example man like for example ang anong ginkuan man ano ang gin wag kita example ba do aganan na lang anay para layo-layo sa syudad kay karon madapugahan naman ta na di karon ito ta sa Banwa na yo sa Pabiyata hindi lang nay sa ungka kay ang ungka ni may sakop abing syudad mong madapugahan naman ta di karon. Okay, Pebandre. Dito na tayo matandog sa Aganan. Like for example, Aganan flyover. Nga amo ni siya ang monumento sang korupsyon. Siling sang mga grupo sa mga pamatanon. Monumento sang mga korupsyon. O mga ka-K5.
ang Aganan flyover monumento sang monumento sang korupsyon. May monumento so si Rizal kag si Andres Bonifacio may monumento magali sang korupsyon, no? Dapat itapik tanada guro ang mga ang mga itsura sang mga politiko nga nangawat da. Sino dapat ipamutang tanada man? Mga muanta monumento, isan buhi pa sila. Okay. So isample naton mga ka-K5. Like for example, no? Aganan flyover. Ang iya nga budget kay 500, no? Sino gani na ang proponent? Sino gani na budget? Sino man daw si former Senator Franklin Rilon panada blamong? Do iya panada? Kag si under sa pagpaagi sa kay Congressman Mike Gurisita blamong? Mga ka-K5. Pero daw ara na daw nagpakita, daw nagpasikat na sila tanan. Halin sa gobernador, pagkadto sa congressman, pagkadto sa kay former Senator Franklin Rilon. Hasta si former Mayor Jerry Triñas gani ara pa daya picture mong nagsakay-sakay sa sa ungka ganito ya. Okay, sa Agananta. Ang ungka pa ba hindi tanay pag itandugo ng ungka kay basi madapugahan tadi blaw. Daan nga pasingit ka daan subong si Hieronimo. Mga ka-K5. Pasingit sa kay kalalain sa bisan yung katumok sa kay Jamjam Barunda do hindi madutlan Jamjam Barunda mo. Ginapang tumok itong mga tanan nga mga projects. Ilabi na mga flood control projects yung mga pila kuno to kakwan. Yung mga pila kuno ka mga projects diri sa syudad sa Iloilo, yung mga 17 ka mga flood control projects. Yung may ara kuno nga 5 nga ginapatihan nila nga ghost projects. Nga ginapatihan na siguruhan nyo. Kaya mga hambal kang ginapatihan bo siningon kutso-kutso na. Gintra ka mo kutso-kutso, dapuga. Ano ka mo mga chismoso? Ano ka mo mga marites ka mga maritos? Siguruhan nyo. Hindi kay mga ara ka mo sa gobyerno, gapulungko ka mo na sa city council, mga konsyal naghambal siniyo. Mga konsyal kag si Mayor Isa, gambal sila nga may ara kuno nga sa 17 kuno ka mga flood control projects diri sa syudad sa Iloilo. Kaya ara kuno nga 5 ka mga ghost projects nga ginapatihan nila, ginaduwa-duwaan, ginapatihan. Hindi nga duwa-duwaan, awabi usisaan yung mayad kung sakto. Ano na yan? Ano ka mo, ara ka mo sa gobyerno? Intra ka mo kutso-kutsois, intra ka mo chismes, dapuga. Ano ka mo mga maritos, mga marites? Siguruhan nyo kung tuon, di man nga may 5. Kaya kung may ara gani, kantuan da kag usisaon. Mga media mo mapatunga da kang makanto da kang mag-usisa, hindi Blacky 500. Hindi kay mambal ka mo nga duwa-duwa ka mo nga may posibilidad nga daw kag ginapatihan nga mga ghost projects. Kapugang klase kautok ninyo, may ara kamo sa opisyal, kamo ang may deber sina, kamo ang may direkta nga kwanda nga knowledge. Tungod kay may ara kamo nga mga datos, duwa-duwaan pa. Ano nga klase naman? Hindi ba? Istoryahan tala karon diri sa ato sini nga pagpangalagan mga ka-K5 o kag amo na tong hambal ko sa inyong substandard nga ang substandard kag overprice. Ang eksplanasyon sini diri ni Engineer Hernandez, Bryce Hernandez, nga hindi galiya kung maghambal kita nga substandard. Ang akon man nga pag-insindi kay matindi mo kay engineer kay 500 mo, no? Ang akon nga pag-insindi nga ginapagamayan ang mga materialis, hindi bla kay 500. Simo pag-insindi amo man na hindi bla. Nga kung maghambal kita nga substandard, no? Ginapagamayan ang materialis. Like for example, ang kabilya. Kung ang kabilya nga ibutang ta sa haligi, nagatakos sang 14, no? 14 abi ang dakadakuon sang kabilya, ginahimo lang nila nga 10 o kun 12. No? Amo na ang pag-insindi ta nga substandard. Pero sala gali.
Base sa ibang guro mo ginaguro ginahimo nila wala labot nga substandard. Overpriced na may substandard pa. Ilang tawab lang mga agi blas ang ila sini nga mga ginapangubraw nga kalawas dak sa baha. Base amo gimanaguro no ilabi na sa mga flood control project siguro base amo na ginahimo nila. Pero kung sa mga building like for example mga school buildings, mga inang government buildings, may posibilidad nga wala giman nila ginhimo na kay nga kadelikado kay 500 mo. Kamakon mo isubstandard mo, ilisan mo ang mga numero kag ang mga takos ang mga kabilya kag sa mga simento nga ginapamutang mo da. Di ilabi na school buildings. Ang kabataan karon malinugan karon magkaubos ng kalawasda karon building kuno kalamatay mga bata da hindi bla kay 500. So, ginahimo gali nila, suno dire sa panaysayan, kaya ang akon nga pag-insindi, kaya hindi man ko engineer, amo man na, nga ginabuhina nila ang mga takos sang mga materyales, gali lain. Ang style gali nila, suno, sa kay Engineer Bryce Hernandez, nga nagpirde sang 430 milyon sa kasino. Sa sulod gid lamang sang pila ka bulan. 430 milyon ang iya nga pierde kay 500 sa kasino. Upod sila ni Engineer Alcantara ang iya nga boss. Siya ang kuan mong assistant kuan mong district engineer. Ang district engineer si Alcantara sa Bulacan sa Bulacan. Ato gini sa Bulacan ni mga dalok-dalok kamo sobra-sobra kamo magpangangawti. Diya sa Iloilo City duro diskarte lang gamay. Sa Iloilo province may mga duro diskarte lang gamay, sa Iloilo City may mga duro diskarte lang gamay. Inyo yadra sa may Bulacan sando sinyok dalok-dalok abit ilang tawo kundi abot ki kamo. Okay nga ubra kamo ka kinasino. Way kaway patay kadto nyo to sa suler. Ako gani nga may invitation gani ko sa suler, way gani ko magkadto sa suler libre. 500. May libre ako nga 3 kadlaw kag 3 gabi ito sa suler. Way pa na akong kadtuan to. Kaya hindi ko yatahor mo. Balukang suler ni, ara ng lugar sa mga kasino kay 500. Now, Aryo, ang kuan gali, ang estilo nila amo ni ay, ginahimo nila kay 500. Like for example, ang budget nga nakabutang dira, ako abi ang like for example, ako abi si congressman no kay aganan hindi na taguro magdala na aganan kay maigo naman nagkaroon ng ibanda. Maran ko dan magsakit sang balatyagon sa ngakon isig ka pareho nga mga kawatan. Maran ko dan mag-igo hindi ko gusto magsakit sang balatyagon sa mga kawatan. Hindi ko gusto nga sakiton na balatyagon sa mga buaya. Yung ba ko niyo kakalaibe lang ta kay tungod sang sungad kung kay isa pero sa tutuod lang kay 500 ang inambal ko tuod man mo. Okay na no. Di na lang ta maghatag sang sample nga kuan na school building na lang guro hindi ta lang kag at large lang kay 500 at large why ta sang itudlo nga projects no at large. Like for example at large na tanay hindi ta magtudlo building like for example Haro Public Market. Ay nano man hambal ko at large. Haro Public Market naman ang mga 4 na katuig way gyapon humana. Hindi na lang ang Haro Lapas Public Market lang abi no. Ay amuman 4 na magkatuig way pa man mahuman man. Ay hindi na lang abi, diri na lang kita abi sa Aribalo Public Market. Bago may gamay na prong budget sina mga 450 million. Ay susun yung baba ko niyo. Inano ning baba ko ning may patay. Sus, Diyos ko Lord, patawara man ako nga ang sungad ko, pirti kadasig, mamiyang utok ko, pirti kadasig. Ang utok ko lain ang ginapaminsar, pero ang sungad ko, target gito sa mga projects. Okay. At large na lang kay 500, at large
Para nga way ta sa may masakit nga balatyagon. Kay kun sa ihambal ta ni karon masakit man balatyagon nila. Tapos mahambal na karon sila nga pamati daan ang akon nga kabataan, ang akon nga mga aputi mahuyan kami, tawgon kami nga mga kawatan. Nahuyan pa kamo ang mga may mga huya pa kamo gali. Abi ko ani mga guya nyo na do mga salsalon na nakadamol. Bisan lagarion mo, subong, pero sabi lagarion mo mga guya nyo na. Laban-laban na, maudugo na, sunod pa nga tuig. Amo nakadamol sa mga guya nyo, subong, may huya pa kamo! Ay, nanuman. Kamadiritsuhan ako. Now, at large, sample mga ka-K5, school building. No? School building. Ang nakabutang sa plano, may plano na sa mong, no? Ang nakabutang sa plano sang school building, dapat ang kadakuon sang haligi, 3 katawo ang maghakos, amo na kadako ang haligi, no? Dapat 3 lang katawo ang makahakos, amo na kadako ang haligi, abi, ang kadakuon. Galing, kay ang proponent o kon ang funder, ang nagpagwa sang pundo, naghimo sang pundo, para sa sina nga proyekto nga school building, gusto ya mangayo sang 30% nga kickback o kon ginatawag nila nga SOP o kon Standard Operating Procedure. Standard Operating Procedure. Katsautan rin. Nami ko rin mo, antara music, kantahan ta na, no? Kay matilaw ang naghimo sang pundo sang SOP o kon kickback kon si late Senator Miriam Santiago pa, sila niya pagdaming proyekto, daming kickback. Gusto gali si late Senator sa kwan ng Miriam Santiago kay 500, no? Gusto sa gali. Tingala ko nga damo-damo sa nagahikay sa iya di sa Iloilo. Sila sa mga Ilonggo de. Puro ka lang sila nga wakal, puro ka lang wakal. Daway ka man sang proyekto di sa Iloilo City. Sila ito sa mga taga-Iloilo, sa mga Ilonggo. Sa kay late Senator Miriam Santiago. Gali, kay si late Senator Miriam Santiago, hindi siya gusto nga mag-kickback. Hindi siya mangawat. Kay nga, balaan niya nga pag damo-damo projects, damo-damo kickback. Kag sa pagkamatuod lang kay 500, no? Ang trabaho sang mga senador kag mga congressmen diri sa syudad, mga konsyal, sa banwa, mga SB member, no? Ang trabaho nila is to legislate. No? Legislative function kamo. No? Buot silingon ngang trabaho nyo parehos sang ginatrabaho ni late Senator Miriam Santiago nga nagahimo sang mga layi o kun mga kasuguan kay 500 nga makapaayad-ayad sa pangabuhi sang aton nga mga pumuluyo. Amo nang trabaho sang mga senador kag sang mga congressmen. Hindi kay mangita pundo kag ipahimo sang building. Kay man, mga ka-K5, ang nagapa-implementar sini, amo ang mga executive function. Siningon, bisan hindi ka mangita pundo, kag himoon nga tay-tay o kon building, sa imo nga lugar, himuan ina sang presidente, kay iya na obligasyon, amo nang rason, kung nga may mga Presidential Assistant for Western Visayas siya, Presidential Assistant for Mindanao, Presidential Assistant for Inang Luzon, Calabarzon, o kung sa diin pada, mga ka-K5. Kay sila amo ang nagalantaw sa ibabaw, kundiin ang mga kinanglan nga mga lugar, ngay mo ang projects. Pwede na direktahon sang presidente. Diri sa aton sa syudad o kung sa mga banwa, ginahimo ina sang mga mayor. Amo ng mga mayor, amo ang damo kwarta pirmi man. Kay mga rakiter man.
SOP man, mga dalok-dalok man. Kita nyo, pag siya mag-mayor na sila, hindi sila maghalin. Man, mga sungak-sungak. Mga kaki-5. Amo nang matutuod nga sitwasyon. Si Senator Miriam Santiago sang una, wala sang ginbutang nga projects diri sa Iloilo City nga kay nagatrabaho sa sang insakto. Ang iya trabaho, naintindihan niya kung anong trabaho ya. Mga ka-K5, ang mga nagapulungkoy ang mga congressman, wala sila kaintindi sa trabaho nila. Ang ila ginaobra, mangita pundo para nga makarakit, makanamon sang kwarta. Amo nang matutuod, mga ka-K5, magluwas kid lamang sa iban nga mga congressman, no? Nga ang ila sini, ginapaagi man sang presidente sa ila ang ila nga mga projects. Like for example, ang mga senador, magapundo sila, ipaagi nila sa lokal, ipaagi sa congressman, ting congressman akumudahon niya man. Pero may ara gidya nga mga congressman pareho sa kay Saldico. Siya ang ginatudlo ni Alcantara nga nagapangayo sang 30%. Ay na-explicar ko na sa inyo kung paano ang substandard. Dawa yung duruduritso na ano man. Nakalipat ko doon. Ang ginahimo gali nila mga ka-K5. Like for example, school buildings. No? Amo itong ambal ko siya, like for example, ang iyang kadako, nabi, butang ta, hakson sang tao, amo na kadako, amo na kadakong haligi. Kumo kay mangayo ang congressman o kon ang senador o kon ang kung sino nga funder, no? Nga naghimo sang nag-create sang fund para sa sina nga proyekto, mangayo sa sang 20 o kon 25% o kon 30%. Ang ginahimo sang taga DPWH, mga ka-K5, ang original nga plano, K5 Andre, ginapadakuan nila, gina-overprice nila. Ang iya nga original nga plano, butang tabi, isa lang katawo ang makahakos ang kadakuon sang haligi, ginahimo nila nga duha katawo ang makahakos ang kadakuon sang haligi. Sa ila nga plano lang. Pero ang ginapa-implementar nila, isa man yapon katawo ang haligi, ang kadakuon sang haligi nga makahakos. Amo na sa K5 Andre ang ginatawag naton nga substandard. Ang plano, ginapadakuan nila, gina-overprice nila para nga mapasakaan ang pundo, para nga ang pundo nga ini ihatag sa mga sungak-sungak nga mga congressman, senador, kag dugangan pa sa mga taga-DPWH, matilaw man ang taga-DPWH. Pagkatapos, kuhaan mo sa mga kontraktor sa ilang mga ganansya. Tapos, ang taga-kuha mahipos, kaya ang taga-kuha makatilaw man. Amo na siyang matutuod nga sitwasyon. Amo na siyang matutuod nga katabo sa aton. Insindihan nyo na kung paano nila kawaton kwartata. Pag-abot eleksyon, gaan kamo tayo sa kalibo, batuno nyo kag butuho nyo sila liwat, ha? Mga buwisit kamo. Labi na gindri sa syudad sa Iloilo, mga nawong kwarta kamo. Laki kamo sakon, balak mo da. Kay 500, at least gambal ko tuod. Amo nang sitwasyon, amo nang ambal ni Engineer Bryce Hernandez. Amo nang matutuod nga katabo. Siling ni Genial Urinal niya, ungka sakop man na idol, ka Pavia, ungka dos gid kami dira idol. O gani, sakop ini sang Pavia, pero may porsyon nga iya sang syudad sa Iloilo. Pero sang nagpalpak ang ungka flyover, gin panginwala na nagpunso Pilato das Jire. Ang banjire niya, por niya ka, yan niya ka Pavia, wala milabot daw. Pero sang daw nami patong itsura itong nag-inaugurar. Sakay-sakay mo to sa salakyan kag mag-picture kag mag-approve. Dapuga.
plus tato na karon mga ka-K5 diri sa ato sini nga pagpagalagad, way pataka headlines ha. Diri sa lokal naton may mga dagko kita nga balita di. Amo to gani ang ginahambal nila nga may ara kuno nga mga 5, may 17 kuno ka mga flood control projects diri sa syudad sa Iloilo. Tapos may ara kuno nga ginapatihan nga ginadudahan nila nga ghost projects kuno nga daw 5 gid. Di pamangkot diin. Ano nang inyo obra na duda-duda? Nabo sila kung magduda-duda kamo siguruhan nyo. Ara kamo sa City Hall. Labi na mga konsyales nga mga pulok-pulok nga. Siling mo sa mga piho ni sila. Pero sa pagkamatuod lang, mga istampa di guma, mga klase ka mga konsyal ni. Mga ka-K5. Tapos, may ari kita nga balita diri sa lokal sa syudad. Ginpabugal mga ka-K5 ni former Mayor Jerry Triñas nga inisya mga ka-K5 ang nagbilin sang proyekto halin sang 2019 hasta sa subong 2024 mga ka-K5 nga nagbilin sa sang proyekto nga mga 7 billion pesos. Ini nga mga proyekto ipang isa-isahon ko sa inyo. Kay may ginpainsa nga daw mga sobra, mga ka-K5 daw mga masubra 700 million, mga ka-K5 nga ginpain nga pundo para sa mga drainage system naton. Di mayara magkamugali sa mga ginpagwa nga pundo sa drainage system naton nga gabahag yapon syudad. Pasibangod yung sa kay Jamjam Barunda. Ay dapuga. Kay Jamjam Barunda tuyas Jamjam Barunda ga himo proyekto sa mga area sang uton kag sa may area sang inang haro pagkatapos magba city proper. Pasibangda nyo sa Jamjam Barunda. Ilan tawa ko na ka loko-lokong klase ka utok inyo na. May ipagwa ka mo galing mga lapit-lapit 1 bilyon para sa drainage system sa mga barangay. Sa mga kabarangayan. Kagay pinaka nami sinidre, bistuhon ta sila. Sa mga pumuloyo, bistuhon tang mga barangay kapitan. Amo na kun nga grabe ang kapit patalim nila sa kay former Mayor Jerry Triñas. Kag sa administrasyon ni Raisa Triñas. Bangod mga ka-K5 nga ining mga barangay kapitan, naga-kontraktor man. Sila ang nagapangontrata sang ila nga barangay may kangtanan sa mga projects sa ila sini nga barangay sang drainage system nga wala sang system drainage lang tanan. Why sang outflow? Amo nang rason ko nga nagakakuan mangyapon. Nagalumos-lumos mangyapon sa tubig ang ila nga mga barangay. Kutan lang nila kag butangan sa mga tamburong piho na ang 2 milyon nga ginalokar sang syudad para sa ila kag ang mga kontraktor mga barangay kapitan man abi nyo. Paluwason ta kamo nga mayuda puga kamo. Obra kamo da kawakal-wakal, obra kamo da kakuan-kuan. Nga siling nyo ang mga barangay nyo gareklamo kamo na hadlo kamo. Kay base kung magbaha halin pa sa una nga binaha da. Tapos gaan kamo sa mga projects para sa drainage nyo. Kamo manggali ka pangontrata nga mga yun patula kamo. Pang isa-isahon ta kamo karon. Mga ka-K5. Plastar ko na karon diri sa ato sini nga pagpangalagad diri lamang sa K5 Night Watch. Ang mga balita nga inyo nabatian ang buylog na ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika DTX 500 kag may TC. Inom ka mo adlaw-adlaw. Para hindi ka mo high bloodon, hindi ka mo ma-hypertension, hindi ka mo ma-stroke. Kaglabi kaglabaw sa tanan, wala sang problema sa blood sugar level, tal-tal ang diabetes, kag wala labot sina maproteksyonan kita sa anong nga klase sang mga pamalatian katulad sang prostate cancer, cervical cancer, breast cancer, lung cancer, brain cancer, sarcoma cancer, colon cancer, kag iban pa klase sang mga cancer. Mga ka-K5 nga kay ang klinika DTX 500 isa ini ka puno ini siya sang anti-carcinogenic properties. Mga ka-K5 agud nga punggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas ta nga sa ulihi naga-develop into a cancer. And then
Mataas kag masanigan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang kanser. Ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities agud nga patyon ang managkalaguba naton nga mga selula mga ka K5 nga ara sa lawas naton pinaagi sa apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na ka-epektibo kag kanamiton sang DTX 500 kag Mighty C, the power duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Kani sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Di nyo na paghulata pa nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas ta proteksyonan aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Alas 8:21. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og Mighty C. Pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo, pag Mighty C mo. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang Mighty C, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa Mighty C, protektado ka pirmi. Mighty C vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag Mighty C. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Klinika Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Klinika Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Klinika DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Klinika DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabahal sa mga butika.
As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow, may puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa kampyong estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Halilrigya sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa kampyon nga estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz para sa kampyon nga estasyon, K5 News FM. News FM. K5. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! K5 Night Watch, June Alojado, Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga aton nga oras karon nakarabor kita sa 29 minutos na nakaligal sa alas 8. Kada sila sang tiempo tanaw do. Naguloy gamplang gani ko do way pagani ko ka katalakay isyo. Katalakay na ko isyo do way pamano. Headlash plan gani. Bayan dayon oras. Pero check nato na yung latest weather report. Nagikan sa aton nga pag-asa. Nakagwa na sa PAR.
Philippine Area of Responsibility ang bagyong super typhoon nga si Nando. Pero damay nagsulod naman ang LPA, ang low pressure area nga kita sa may area sang Mindanao. Daw manugsulod naman kag report daw mangin nangin bagyo na. Kag ini siyang giningadlan nga si Bagyo Upong. Check naton kung anong latest with the report sa sining nga mga tinion. Kita sa aton nga Pag-asa Iloilo with Engineer Charlie Depra. Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and go ahead, sir. Hello, Engineer. Yes, sir. May gabi. May gabi sa kanang panapati sa nga Q5 News FM. Yari pinakauling rakas na panahon karon nga adlaw, Setyembre 23, 2025. Southwest monsoon nagapito sa Luzon, Visayas, sa western section sa Mindanao. Alas 4 kayo sa hapon, ulit sa plata naman ang sentro sa mataas ng super typhoon nga Sinando. Pinabuluban tabas sa tanan niya available data, yara sa 540 km nakatungdan isang Basco Batanes sa Corosago asang Philippine Area of Responsibility. May kabasugon nga hangin magalabot sa 185 km per ora malapit sa sentro. May pagmandos naman magalabot sa 230 km per ora. Magaulag pa nakatungdan namin na nakatungdan sa 20 km per ora. Samtang tropical depression naman, atong monitor, nakasulod na ini sa may Philippine Area of Responsibility, kagitagaan sa lokal na nga Upong. Alas 4 man kinasang hapon, nalinis kita ng sentro sining tropical depression, nga si Upong, ginabulaban man base sa tanan niya available data. Yara sa 45 km na sidlangan sang namin na nasidlangan sang Mindanao. May kabasugon man niya hangin magalabot sa 55 km per ora malapit sa sentro. May pagbandos magalabot sa 70 km per ora. Magaulag pa nakatungdan, nabagat na nakatungdan sa 10 km per ora. Dili naman sa aton sa may Western Visayas, partikular na ang siyudad ng Iloilo karon nga adlaw, magapangibabaw ang konsepto magalumon tubtob magalumon niya kalangitan. Expect nato may mga isolated nga mga pagulan pagpanginat pa nag-uop sa southwest monsoon. Makasarangan tubtob mabasog naman niya hangin, magali na bagat na nakatungdan pa nabagatnan, pagadalas sa makasarangan tubtob mabasog man niya pagbalod sa kadagatan. Antad sa atong temperatura, nasa 25 tubtob 30 degrees centigrado. Ang adlaw nagatunod alas 5:45 kayo na sang hapon, magabot lak alas 5:39 po sa aga. Kagaman ni pinakauling lakas ng panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra. Engineer Charlie. Yes, sir. May mga clarification kita, no? Nakasulod na sa PAR naton ang ining tropical depression nga sa nagligad LPA pa lang. Diri ni siya makita sa may area sa northeastern Mindanao, no? Tungod kaningin tropical depression na siya, may posibilidad nga magkusog pa ini kag may tsansa nga makadalasa ang iya nga lagyan din sa maagi makaagi isa sa mga kadutaan sang Pilipinas. Engineer Charlie Depra, sir. Yes, sir, no, base sa iyang forecast track, kung naroon tagasundon, ini posible magalandfall sa may northern Samar by Friday by Friday early morning. Expect natin mag-cross ni sa may southern Luzon hasta sa Biyernes ang gabi to Saturday early morning. Magambar kita nga Samar, Leyte ni mga Eastern Visayas ni, no? Engineer? Yes, sir, Eastern Visayas. Oo. So may posibilidad nga kita diri sa may Western Visayas maapektuhan malabot sang iya sining hangin kag ulan, Engineer Charlie Depra. Yes, sir, possible. Check natin ang rainband niya makaabot rin sa may Western Visayas. That's why maka-experience kita sa mga heavy rains sa masunod ng mga inadlaw. May chance nga magabaskog pa ini siya, no? Susubong ti ang iya sining kalaparon sa iya sining hangin do mga sa mga 55 kilometers, no, per hour, and tub 60, no, and then 70 to 80 kilometers per hour ang iya sining gustiness. May posibilidad nga magapaskog pinesa samtang nagapasulod kag antes maglandfall sa aton diri sa may area sang Eastern Visayas. Yes, wala natin gino ka ang possibility nga magkuha pa ini sa strength, kaya rin pa ini sa karagatan, kaya posible niya as of now, bakit na siya nga forecast track, posible niya magalapot ang peak intensity ng severe tropical storm. Okay, so mga mahinay abing lakatsa, no? Mga 10 kilometers per hour lang, so subong Martes kita, may posibilidad mga Biyernes nga adlaw pa saya masulod, no? Mga inadlaw, mga 2, tubtob 3 pa kadlaw, antes makalabot, kag makalandfall diri sa aton sa may Pilipinas. Yes, sir. Sa land ba, possible mga Webes.
Yes. With that, Engineer Charlie Depra sa latest nga weather report. Good evening and salamat kid sa liwat. Welcome sir, may gabi sa liwat. K5 News FM Kampiyon Report. Ang iyang dra sa iya nagplastar sa may Northeastern Mindanao mga ka-K5 no ining LPA sa nagligad ng adlaw subong nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility nangin isa na siya kabagyo no tropical depression kag may posibilidad nga magabaskog pa ini siya mga ka-K5 kung makasulod na gid kang makaabot na sa kadutaan kay manara pala sa kadagatan subong. And malawig-lawig gawa ang pagtinirya ni sa aton diri sa Philippine Area of Responsibility bangod kay ang iya nga lakat mga ka-K5 mga 10 kilometers per hour lang po silong perti kahinay no? Pero ang kalaparon niya galapad nga nagalapad dalin sa 55 to 60 and then ang iya sininga gastin sa kaniya nga puwersa 70 to inang 80 kilometers per hour so may puwersa na padlagan na sa lakyan mo kay 500 mga 80 hon ang dalagan sa salakyan mo dasig naman na ga buyong-buyong naman nakalimutaw mo ko ni nga mo ba mo sa hangin mo hindi black kay 500 so amo ni ang nakita kay ang iya sining landfall daw dito sentro sa area sang Samar kag mga parts sang Luzon pero te Eastern Visayas ni. So mag-Eastern Visayas mga ka-K5 lapit-lapit pero sa Western Visayas no? Ang ining iya sining sentro kung pananglitan nga magsigi-sigi ang iya sining tracking ang track niya bla diretso hindi magliko mga ka-K5 no. So amo ni balantayan naton mga ka-K5 bangod sa sining pag-igo sa aton kag diri nag-agi siya sa Mindanao. Ito mga dito tanin ni sa mga Northern Luzon ti dito na sa mga Basco Batanes lang siya maagi pero sinisang super typhoon nga si Ragasa. Former Nando mga K5 subong si Ragasa na sa kaya ron sa sagwa sa aton pungsod so iya sining international name is Ragasa. Then diri sa aton ti LPA nga ini mga K5 no nanginimo na nga tropical depression amo na nga aton nga balantayan naman mga K5 kabay pa. So kung conforme nga kuan kita gawin na wasanay kita sa Senado may kang tanan sa sining flood control projects mga ka-K5 ay sos sige may sinulod ka bagyo September planta subong damo pa nga mga inadlaw no may October, November, December baw may 3 pa ta ka bulan nga lampason antes magsaylog sa bulan sa Enero mga K5 sa 2026 na so mga 3 ka bulan no manog tapos naman ang September so October, November, December mga 3 naman ang kabulan na bilin kon Christmas ang paghamalan 93 days na lang Pasko na mga ka-K5 ikabay pa nga hasta sa December why na pro daw matiyag ko kasi sinundanay sila daw pamatyagan ko daw pamatyagan ko kay 500 ka pinasikat ang mga bagyo mga pinasikat man sila yaw hindi magpautang sang pinasikat ka mga senador nga nagapalimpyo-limpyo ka mga congressman tudlo nila mga kontraktor ka mga taga DPWH sila ya siling mo da mga matinlo pro siling mo da sa mga piho matiyag ko kay 500 ang mga senador nga wala nagahimo sang sining mga kapalpakan kagaw sang sining mga katuntuhan nga ini amo la ni guro dai kwanda mong dai Bato de la Rosa dai sino panada dai Robin Padilla inablang mga senador bla nga hindi kabalo bla magpasapalusot bla kag ginatawag naton nga mga budget insertion bla ni pero ang mga kwanda pwerte ka mga marunggis gid kabalo gi magpalusot amo man ang mga congressman mga ka-K5 sos Maria Ihunis ti garapon ni Santissima amo na nga diri sa syudad sa Iloilo kay 500 abi mo kun nga wag insindihanay den congressman kag mayor abi mo kun anong rason ang rason abi mo kun ano ang rason bangod sa mga projects ginaawayan nila ang projects gusto to ni Kwan gusto to sang una sang tatay nga suluhon yang tanan nga mga projects ti hambal sang congressman sila nga daw imo lang tanan ano kay imo yaman
Mano ko ako mapahimunong de. O, telang tawa na tabo, kundi inawais lang. Mati ko doon ginhalinan sina atong ungka BGMP bla. Dako nga project ng ungka BGMP nga ginsaylo sa Liganes iblay kay 500. Mati ko daw mo kuno nang ginawayan mo. Kita mo subong tupa. Ayambo sinyo da balak mo da. Sa sini nga mga tinion, mga ka-K5, ang mga balita ngayon na batiran ng builog nang iradulong sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kafe mga ka-K5, nga karamiton, ang kafe nga healthy, bangod sang iya, natural nga mga ingrediente. Katulad sang katulad mga ka-K5 sang ampalaya extract powder. May chia seeds extract powder kag may desugared sugarcane extract powder. Ang ampalaya ni amo ni siya ang nagatarget sang aton nga problema sa dugo ilabi na gid sa blood sugar. O chiringon siya ang nagakontrol sang blood sugar level naton para nga hindi kita matamaan sang diabetes. Tapos naman, ang isa naman, mga K5, ang chia seeds extract powder, nagabulig naman siya sa aton nga digestion. Nagabulig siya para manami kita kagdasi kita matunawan sa mga kinaon ta, hindi magburutod dyan ta. Kag nagabulig kontra constipation. Ang desugared sugarcane extract powder naman, amo naman ni siya ang puno sang antioxidant nga nagadetox sa aton nga lawas para nga magpabilin nga healthy lawas ta kag magapabilin nga hubin kag ang ato sining nga panit mga ka-K5 hindi magkunot-kunot. Lantawan nyo blay tsura ko. 53 anyos na ko may nakita ka mga kunot-kunot sa agtang ko. Sos! Tungod sa DTX Coffee Mix. Hindi ko kasaho mag-inom sa kafe, pero kung DTX Coffee Mix ang imnon ko nga kafe, wala ako gapalpitate. Kaya was siya makainom ko, makatigsim na ko sa kape nga hindi DTX Coffee Mix, gapalpitate ako. Pero kung DTX Coffee Mix ka, na kasi ka na miton sang lawas ko, pirsado. Nagliga to pag Christmas party namon to sa may Kuanbla, sa may Inang Bacolod City, Black K500, dumduman mo. Nga may ara kita nga inang mga games. Pagampang ko basketball, imnan ko DTX Coffee Mix. Nga pisik-pisik lawas ko, haboy ko tripuis kasi nagawak ko. Muna mga ka-K5, tilawin ninyo ha, Klinika DTX Coffee Mix, ga kafe ka na, ga detox ka pa. Check naton si ka-K5 Alex Kim Kaluyo sa mga balita kag informasyon mga ka-K5 sa may kangtanan sa sining inang informasyon nga may 11 ka mga barangay kuno sa syudad sa Iloilo ang naka-experience na masang baha. Abaw, labalaban si Congresswoman Jamjam Barunda naman ng basulon. San siguruhon mo? Labalaban, buwas, ang headlines naman ni buwas. Congresswoman Jamjam Barunda naman ni may sala. Kaya nagbaha naman kag may mga nag-experience nga mga barangay. Ambot ko na kung sa diin ang ining 11 ka mga barangay under sa syudad sa Iloilo nga ara sa paghinakop sang mayor. Ang mayor among makadirekta nga makahatag sang solusyon nga ini kay ang pundo halin sa syudad dapat diretso sa barangay. Ang congresswoman niya ang iya sining nga pundo halin tiya sa nasyonal. Mga ka-K5, pero laban-laban basta baha gani ni si congresswoman Jamjam Barunda naman ni kaluluoy. Birahon naman ni sang iya nga mga birahon naman isang mga chiwari-wari-wap kag sang mga istampa diguma nga mga konsyal nga nagapasikat pero wala man pulos. Check naton ang report kay informasyon nagikan kay K5 Kim Kaluy. K5 Kim sa Kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. Naka-record K5 John sa onset tanan ka magkabarangayan diriya sa may Iloilo City nga naka-experience kung naka-experience siya sa pagbaha kasunod man sa
pagulan-ulan balin pa ya kagabi tubtob kay nayas ang kaagahon as long man no kang earlier in the morning or early in the morning kay na nag ulan-ulan kay Fajon tungod man diri sang habagat nga mas ginpabaskog ni Super Typhoon Nando, which actually no nag-exit naman kay nayas ang aga. And according diri kay K5 John at tatlo diri ang gikan niya sa may Mantoriao District kung pahat-pahato ng mga kabarangayan isa diri no ang Oñate de Leon sa may Kalahunan dito sa may Zone 1 o kondra sa may kilid no sang Forest Lake kay 5 John kag drama no sa Mahibaw-an Sur Zone 5 no likod sang Monte Rosa kag Ana Rose area. Sa may distrito naman sang Haro ang apektado diri or naapektuhan amo ni siya no ang Kamalig kag Barangay Balantang Zone 4 ayara no sa St. Lawaan Village kay 5 June. Sa distrito sang Arevalo ti ang naapektuhan sa Mohon Zone 1 kay 5 June wherein no isama ni kay na sa ginkantuan naton it is because nga nag-aawas ang tubig sa suba kay 5 June kag naglabot no hasta tuhod ang ining level sang tubig baha kay nasang aga. Sa may Suok Project 6 sa may Arevalo tin nagka-experience mandra no sang pagbaha-baha amo man no sa Santo Domingo kag Barangay Santa Cruz sa may area sang Arevalo. Alin pa na sang Chimpo ni Kupong-Kupong nga nagabalaha na dira ang sa inang Project 5 gani sa Masok Arevalo da kada magulan-ulan ga kuan na mong ga tournament na da ang pato ilaga kag tanga mong tournament na da sila palumba-lumba langoy. May tilapia. Hindi mabuhi tilapia da kay pertek damo pato kay ilaga. Kali nagsanay na sila na pirmi mga 19 forgotten pa sang Chimpo ni Kupong-Kupong panada nga mo ng problema dira. So bot silingon nga halin pa sang una gabaha na ina dira. So kinahanglanon pangitaan ideya kung ano dapat ang himuon nga mga proyekto para nga matigayon nga madula kay ang problema sinadira ang outage mong bot silingon guluwaan da sang kwan sang tubig halin sa halin sa aton nga dalan pakadto sa suba hindi bla mo dapat ang kinanglanon. Yes kay 5 John. May may gin pasikat si Mayor former Mayor Jerry Treñas ang iya sining inang legacy no sa pagpungko niya bilang mayor halin sang 2019 until 2024 no kay 2025 bata yan among mga 7 billion ang ginpagwa nga projects no nga tanan-tanan mayara kuno nga mga school buildings mayara nga mga inang may-ara nga mga ang sa mga public markets may eye care may ano pag ito pero may ginpaensa do mga sobra do mga lapit-lapit 1 billion para sa drainage system. Para sa drainage sa mga barangay. Kada barangay ginpainan niya sang pundo tag 2 ka milyon. Tapos ang nagahimo sa mga projects siya nagapangontrata barangay kapitan man. Ti sila man to gapakutkot silang barangay kag sila man to nagakuha sang projects. Nga subong hasta subong yapon nga baha yapon barangay nila kay may mga projects sila nga may ginpanghatag sila nga ginpanghatag nga pundo dang ato sini nga syudad. K5 Kim. Amo gid kay 5 John tumatyagan ko paubrata na lang guro ni sa Japan government ang aton nga mga infrastructure projects si 5 John kay kung i-compare man bala no in terms of repair and construction dito ya dasigay pila lang ka oras kag purido bala kay 5 John kay nami gid obra nila sala man sa mga ninuno ta kay sang una nga Chimpo sang ginsakop sang mga Hapon ang Pilipinas way kita nagpasugot kay kung nagpasugot kita tigun tani ang aton panghambal subong arigato aji mo to hike. Inibla mo na tani panghambal ta. Tapos, laban-laban, Japan government ng aton sining pungsod, kundi tani, hindi na kita magproblema sa mga baha. Di kaya nga, nami sa mga infrastructure, kaya nami ang mga Hapon maghimo sa mga infrastructure. Okay, 5 Kem? K5 ba, John? May nabalaan ko na nga ni Honggo, si K5 ba, John?
Aba, kabalo sa magambal hinunggo. Nihunggo. Sige be. Arigato, otomoto. Oh. Ano to bot silingon niya? Ano bot silingon? Otomoto gani. Otomoto. Okay. Otomoto. Ang ako niya amigo, namian siya maghambal siya niya, Ajinomoto, arigato, Ajinomoto, hay! Siling ko ano to? Siling niya, kung magtimpla ka, siling niya, sang imo nga tinula, kaglaswa, dapat may Ajinomoto. Dapat, tani, kabalo na to tani. Ang isa sa ngakon ngambal, siya nga, arigi, to. Hindi ko na pangambal, ka raw. Ate, kay tani, kung mga ginpasugta na kita sa mga ninuno, ta sa una nga sa kupon, kahapon, tiguni tani, subong mga gaarigato naman ta. Ako, hapon, garing Japan. Ako, bantog karatidor. Hura! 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 Hike! Tama na sila kay 5 John. Lain pagid yung mga Hapon, kay very disiplinado na sila kay 5 John. Yes! Kaga ini sila pagka batsyag nila, for example, mga government official sila, tapos nangawat sila sa kaban sa gobyerno, gaharakiri ni sila ga-suicide ni sila O hindi, Blacky 5 Kim? Kay kuan ni sila yung mga honest ni silang mga tawo, may-ari ni siyang dito sa may Fuji Mountain. Amo ni siyang lugar nga ginatudlo nga lugar sang mga lugar nga sa diin dito nagakommit sang suicide ang mga tao nga mga may guilty feelings bla. Bo silingon daw matsyagya daw ay sa daw hindi na sa gusto nga mabuhi sa kalibutan, may nahimo sa nga sala, hindi madala sang iyang konsensya. Gakadto na to sila sa Fuji Mountain, no, sa Karasangan, kag dito sila ka-suicide, magkadto ka na to, damo makita nga mga kwan, damo ka sa makita nga mga salakyan, mga auto, nga nagakakwan lang, nagakadunot lang nagakalaguba lang, kaya mo ng mga salakyan sa mga tao nagkadto dito nga naga-suicide, hindi na madala ang salakyan, kaya nga, ga-suicide sila mong iban ga bigti, iban ga tiro sila kagalingon, iban ginahigtan nila yung mga liog, iban ga kalabit, damo gid. So may nakita ko na sa pag-research ko, amo na ginahimo to sa mga Hapon, diri sa aton, batinggilan kita aton di. Arab lang Lan tawablas. Sala, ikaw pa isog. Lantawabla, ikaw na nakahimo sala, ikaw pang isog, tapos gusto mo tawgon ka pa nga honorable. Hambal ka nga siya Mayor, nga muning mga merkado ni nga nagkala-delay ni mga tagpo apat ka tuig na ni way pagapon mahuman siya nga hipos dapuga. Mga dito niya sa mga Japan, siya nga guilty ko siya nga magurguriok ko. Kung mga nasakop kita tani sang Hapon diri sang unang atsimpo, tani amo na tani guro aton nga pamatasan kag amo na guro aton nga feelings bla, attitude galing kay sari-sari abi aton nga kuan mo nga aton nga rasa, sari-sari mong nag-impon ang Espanyol, nag-impon ang Chinese, nag-impon ang Hapon, nag-impon ang Amerikano, nag-impon ang Borneo, nag-impon ang amo na kun nga ang kabalan kita. Sakto na nga term, kabalan. Wag ni 5 John. Hindi ko laway man. Kay 5 John. Hindi ko laway man nga ko ano, hindi ko laway man ihambal nga lampingasan, hindi ko sakit pamatian, kabalan lang Amo na no? Bags lang May kabal. Damol guya ko nang akon pakilala sila niya pare, sila niya nang si mayor na Ya grabe ka kabala no. Lingko nga niya matiyag ko kuritan mo na sila niyang guyaya sang blade inang labaha o labaha. Yung mga sunod simana pa na madugo mo. Amo ni ang sitwasyon subong amo nang may mga naglulubog naman sa tubig no?
Yes, si K5 John. Pero actually, tungod man nung nagdamin tiyempo naton subong adlaw, amat-amat man siya nag-subside, no? Galing kay medyo madugay-dugay kay K5 John. Actually, na-notice mo na naton nga ang pila diri ka mga areas, once ka masulod sang baha ka kay 5 John, mga inoras pa, no? Ka kay 5 John nga mag-subside, o kung maghunas gid pala yung tubig. Ate amo ng sitwasyon ti kalabanan niya nagaubog na lang, no, iba niya rin naanad na nga ni kay 5 John wala nga magtabok-tabok sa maitom kag mahigko nga tubig baha kay 5 John. Kita mo nang ang baha sa pila ka mga area nagligan, nakita nato, no, may pila ka mga area nga nagabaha dira sa may haro, aron galutaw-lutaw man mga diaper kanipan pagidra nga mga higko pila ka kay 5 John. Ate amo pagid na nga batasan naman ang way ta makuha sa mga hapon. Ina nga mga batasan naman na guro halin sa mo sinong mga dramhack nga mga kuana nga mga lahi nga nagka-intra naman sa lahi ta. Ultimo nga plastic nga kinanaan mo, hindi mo masulod sa basurahan, iwaslik mo lang kundi indiin. Amo naman na kung mga hapon kita tani subong, ti kundi kuan man ta ng tinlo man tatani man. Siguro mga Koreano man guro niya. Gani Chinese, ang Chinese. Jason kay 5 John, may ano man na siya mo, half man siya? Sang kuan, sang Korean? Half German, half Shepherd. Ate oy. Amo nang nami nga kuan, amo nang nami nga rasa. Half German, half Shepherd. Pala taghol na. Paano na siya magtaghol? Argaya. Sinong ginbasol nila naman kay nagka-experience naman sang baha ding 11 ka barangay, sino naman nabasulan? Actually, kay 5 June, ang patulungan nato ni isang area dira no sang Mohon, no? Dito sa Zone 1, which is dito na may ginatukod actually nga flood control project kay 5 June. Ang underman mula no sa mga diskaya ang inang proyekto. According diri sa ila, somehow do medyo nagdugay-dugay or medyo malawig bala, madugay ang pag-subside sang tubig sang nag-start na no nga ara bala ni inang flood control project sa kay 5 June based rin no sa feedback man sa mga pumuluyo kay 5 June, and even ang mga adjacent nga mga kabaranggayan which are sakop na no sang Banwa, sang Oton, just like sa Kagbang, San Nicolas, and San Antonio kay 5 June, ang malabot man no sang siling naglalapaw mula nga mga tubig sa suba kay 5 June. Pero the rest so far, ang na-notice naton, ang for example dara sa may tubang Happy Homes pala kay 5 June, sa may Kalahunan area. About dugay naman na da problema. Dugay na da nga problema sang chimpo naman na da ni kwan ni sang nagligat. Sang ligat to kundi si Kupong-Kupong, sang chimpo naman na siya ni Guraban. Si Guraban naman. Ang nilab na Happy Homes to, pero do mangoy-ngoy ka kung marakitaan mo. Ngalan niya Happy Homes, pero ang mga nag-ilista da unhappy. Hindi kayo mo mag-happy, hindi kayo mo mangin unhappy kay tungod nga pagwas ka magubas-ubas ng baha da, perting baho. O hindi ba? Lapitan ka kay 5 John sa sementeryo. Yes, grabing lamok perting lamok da kay man nga ati tiner ang tubig da. Dumduman ko may arap ako nang nabilin nga video nga manamista kami daan dito the birthday lamang may birthday celebration ng pang birthday ko to. Sige amon pang birthday, sige akon video sang mga talapya nga nagalangoy sa tunga dalan gidya. Mag-agi gani ang mga salakyan ga para lagyo sa skillet, tapos pag halin sa salakyan balik na maliot ang mga tilapia. Kuning ko, oh wow. Dalan nga kay 5 John. Ang mga subdivision dari Kalabanan sa syudad pero may ginabaha. Ano siling mo? Kalabanan sa mga subdivision dari sa syudad. Ginabaha kay 5 John. Ate Bochilingon, wala maplastar sang maayo ang drainage system. Ikaduha, may posibilidad nga may mga suba na da or may mga sapa nga tinabunan man sang sining mga salawayon nga tag-iya ka subdivision. Kundi imbes nga ang tubig ni daw may buot man imong
Siling sang tubig niya daw alagyan ko man na di sang unal. Yan di nga way na di nag-agi. Yan di abi dito kospiyak maagi. Manultol man na sila sa alagyan nila. Kaya nga ang alagyan nila gintabunan. Hindi, Blacky 5 Kem? Yes, kay K5 John, ang mga nabalaan naton kag nagliligad no naglibot kita sa mga tinudikdan man bala nga mga habagat. Kalabanan gituod kay 5 John sa Banduriao area, sa Haro area nga mga subdivision, ginabaha man na dira ang sa may Grand Plains, sa may Land Heights kay 5 John, kag iban pagid no nga mga subdivision diri sa may syudad. Araw sa subdivision Altachera, bahado hindi komportable man naman. Altachera Village ng Tawabla may baha man na da. Sa mga dalan nila da kadtutubla bago. Damo actually ka K5 John, nga bisan gamay lang nga ulan-ulan. Tawag na danaw-danaw dayon, pero kung mga hulo habagat-habagat K5 John, baha dayon. Very good term na ginagamit mo, danaw-danaw kay kung magambal ka nga baha na kigan kan mayor. Danaw lang, danaw. Tama mo sa una sa Chimpo, sa una ni former mayor, late mayor Malabor bla. Kag ni inang former city councilor Perla Zulwita. Siling ni Councilor Perla Zulwita, siling niya man perting baha na di sa niya kay ginapabayaan sila niya sang mayor. Sabat si former mayor Mansing Malabor. Siling niya yung gusto mo sa yupa da. Sabat si Perla Zulwita niya ning si Mansing Malabor ne. Nya perti ka tiga ulo. Lagaon mo sila niyang ulo, ya? Una, pahumok ang kaldero. Dami ito sa una mga konsyalya. Puro mga brilliant. Kag na kuan bala ng ang ila bala nga mga panindugan niya nami, no? Subong niya mga konsyalda. Lunsay, tanan may mga kawo sa ilong. Ang ginapaminsan nilang ila lang yang kuan ang ilang nga grupo, ang ilang nga partido, amo na ginapaminsan nila nga dapat grupo nila, dapat partido nila, dapat dampigan nila. Wala sila nagapaminsar sang dalampigan nila nga supposedly ang dampigan nila ang mga pumuluyo naton ang proteksyon kag ang kaaraydan sa mga pumuluyo sang syudad sing dapat amo ding proteksyonan nila kay nagarepresent sila sa mga pumuluyo K5 Kim. Amo gid kay K5 June. It's a matter of planning gid kay 5 June. Kay actually na-notice naton sa iban nga mga pungsod, tawag na no, once nga mag-construct sila sa mga infrastructure projects just like sang drainage, sa mga dalan kay 5 or kalsada kay 5 June kag other mga buildings, usually na ang may mga eksperto gid bala kay 5 June nga nagatutok. And of course wala abis ang corruption to sa ila mo kay unlike diri sa aton sa Pilipinas which nabuyagyag naman kay 5 June di kalabanan da mayara gid sang ginatawag nga SOP, so somehow ma-compromise ang mga proyekto bala kay 5 June, no? For example, out of the 100% nga budget, 30% or 50% lang ang mabilin for the project itself kay 5 June, di ba kompromiso gid, no? So actually kung gustuhon gid sang gobyerno naton nga masolusyonan ang pila ka mga problema especially in terms of pagbaha kay 5 June, damo gid sang pwede mahimo nga paagi kag importante bala ni kay 5 June matun-an kag ma-implement sang maayo ang proyekto kay 5 June. Okay. So amo na tamyaw naton dala si Mami Immaculate sa may distrito sa La Paz nagatutok, and of course dira kay Tita Rena Mapas sa may Rizal Lapuz, sa kay Ma'am Maymay, Ma'am Kay dira sa may Decamay, and of course dira kay Sir Loy Badilla nagapamati man dira sa subong nga gabi kay 5 June. Opo diri sa Patrol K5 Jason Talaron, ako naman si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatan mga K5 report kay impormasyon nagikan kay K5 Kim Kaluyo. Nakadala sa aton oras 4 minutos na kaligad sa alas 9. Ang mga balita ngayon nabatan ang Boy Lugman nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist.
mga ka-K5 sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan. Sa mga may problema sa sipon hilanat o botrang kaso mga ka-K5, no? Balikon lang guro na si Aron na kailangan gito mabuhi kita na komersyal subong, no? Ano nang yan na nang bypass balikon sa karon na kay alang-alang gid subong, no? Sa ato sining pangalagan mga K5 ang Klinika D3 Bio sa ka-Super Food Supplement nga ginhimo gikan sa cold press extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga pareho may maayo nga mga natural antimicrobial properties ka ilabi na gid batok sa virus ka pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga alin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo sa aton sining lawas into monoglycerides kay isa na diri ang ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo ka pinakakusog nga natural microbial sa aton nga palibot. Kaya panami sa D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Kag ang vitamin K isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobra nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang ginadingge na. So kinapanami man sang D3 Bio ang absorption sa mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig agod nga malikaw ang lawas nato sa bleeding kag kung ikaw na impikta na sang dengue. So gani sa aton nga mga kauturan sa mga bagabalik-balik nga sipon hilanat o botrang kaso labi gid sa mga viral and bacterial infections mga K5 yari na ang sabat sa inyong solusyon. Ang sa inyong problema yari na ang solusyon Klinika D3 Bio, the antiviral antibacterial specialist. Kinanglan nga mag-inom na kita sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dengue. Kag kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 9:06. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panundumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ipatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bago nga paglaon. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa nilipiyado ako ni Government Lee. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdasa ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapaslis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapanos. Ako si K5 Manilin Abarawan.
o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung aray Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakop na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga mga hugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil na magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako and that instrument. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangaragadora sa aton karon nakadabot kita sa 14 minutos na kaligad sa alas 9. Sa sining nga mga itong daligidang kay check na to ng flash report na gina sa patrol, may drug by bus operation sa sining nga mga tiniyo. K5 News FM Flash Report. O kita sa kay K5 Aaron Lloyd Rifoy. K5 Aaron, go ahead. K5 Aaron. K5 Aaron, go ahead. Okay, alang-alang. Okay, no, sa ato sining nga mga pinarangga nga mga tagparamate no sa mga K5 naton sa Quinto Distrito, isa ka tuig na kita nga inang nagadala sang balita, kalingawan kag serbisyo publiko para sa inyo tanan-tanan no. Gani sa amon sining nga pagsaulog sang amon nga anibersaryo op din niyo kami sa September 30, 2025. Las 9 sang aga sa Sara Gymnasium para sa KKB, K5 Kalingawan sa barangay. Sinadya, malingaw, kag magdaog sa mga papremyo katulad sa mga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy, katulad na bisang DTX 500, Mighty C, D3 Bio, DTX Coffee Mix, kag iban pa. Ini ang amon nga pagpasalamat sa inyo sa inyo sining nga pagtutok kapag suporta sa nakaligad nga isa ka tuig. Ang KKB, K5 Kalingawan sa barangay in celebration of 88.7 K5 News FM Sara first anniversary, September 30, 2025, 9 a.m. sa Sara Gymnasium. Kita-kits kita mga K5 kag atensyon sa mga runners. Handa na bala kamo nga mangin kabahin sang 88.7 K5 News FM Sara Run for Hope 2025. Isa ka tikang, isa ka paglaom sa 3K and 5K fun run for at least 100 beneficiaries mga ka-K5 sa September 28, 2025 las 5 sang aga ang venue sa May Sara Municipal Plaza. Paano kamo magparehistro? Pwede ka makakontakt sa kay Rigid Di Mayo sa 0966-507-7658 o kung 0994-441-7685 or mag-message sa 88.7 K5 Sara Facebook page or visit sa K5 News FM Sara Station sa sulod sang second inang Iloilo Provincial Mobile Force Company Headquarters sa Barangay Sirudo, Sara, Iloilo. Ang pre-registration mag-start August 20, 2025. Ang walk-in and on-site registrants are accepted. Registration fee 100 para sa regular, 50 sa mga students or 17 years old and below. Ang t-shirt tag 200 pesos. May nagahulat pa nga mga sorpresa kag papremyo sa mga finishers. Sa imo tag sa katikang kalipay sang mabuligan ang kabaylo. And may ara kitang wellness outreach medical mission. Bangod isa nakatuig ang K5 News FM Sara. May ara kita mga K5 sang pagapatigayonon nga libre nga konsultasyon sa inyo nga mga ginabatyag nga mga balatian. Magupod sa medical mission sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy sa maabot nga September 28 alas 9:30 sang aga sa Sara Gymnasium. Pero tungod nga limitado mga ka-K5 ang ato sining pwede makater sang aton sining mga klinika consultant, magpa-reserve na gadaan sa inyong mga slots. Magkadto sa estasyon sang K5 News FM Sara kag ngayara na hamtang sa sulod sang second IPMFC headquarters sa Barangay Sirudo kag magkuha sang inyo nga priority tickets o kon mag-contact sa numero 0994-441-7685 o kung mag-message sa Facebook page sang K5 News FM Sara Iloilo. Libre nga konsultasyon para sa inyo kag may nagahulat pa nga mga big discounts para sa aton nga mga produkto. Kinitaay kita mga ka-K5. Ang ini nga medical mission ang ginadulong man sa inyo sa kalwan sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Philippines. Ara na si K5 Aaron. Balikon ta si K5 Aaron sa Flash Report. K5 Aaron, go ahead.
Kay Farm John. Dire kita sulit kay barangay Farm John, klaro ato yung signal. Medyo utod-utod pa, no? Plastar abis ang mayo para nga manging klaro imo sila nga signal. Go ahead, proceed. Kaya dula-dula gid, no? Plastar abi mayo kung di na pwede makaplastar, pwede nga takilid. Talikod, tuwad, una nung sistema. Kaya pangita abis ang mayo nga signal para nga makasulod kita sa mayo, no? Kag mangin manami ang kag mangin klaro ang informasyon, no, nga igadulong naton diri sa ato sining matag palamati ni may kangtana maka K5 sa sining isa ka drug by bus operation nga ginapatigayon karon sa aton nga mga pulis, no. Ano nga man nga grupo niyang naghimo sa drug by bus operation mga K5, no. Check naton ulat-ulato naton kay dali gid lang kay ara sa linya karon ginapangitaan pa nato sa manami nga signal, no, nga linya ni K5 Aaron Lloyd Refugio sa sining nga mga teriyo. Ara na sa kay 5 Aaron dali lang ha kay i-contact kadaliwat, no, para nga mangin mayong signal, no. Ay gabi lang kag si Fatima Lagarto sa Pico Masiro nya tagpira idol ang DTX Coffee Mix aperti ka barato lang nagatama, no. Ang isa ka box ni away gani klabot kuan na mga 700 lang ning isa ka box. 700 o 800 mga K5, no, ang isa ka box ang DTX Coffee Mix. Bari check naton si K5 Aaron liwat, no? K5 Aaron come back. K5 John. Go ahead. Sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa Captain Glenn Suliman. Kung siya rin apat K5 John ang mga nagradakpan lonsay mga lalaki. Ang mga nagradakpan ang ginkinala sanday mga alias, no? Ang nawakla ni Kapitan John, ang muni si alias Kings, 40 anyos, presidente, gidiri sa barangay, diri sa sulod sa Altachera Village, sa barangay Kikin, Sarasaro. Nakip siya na-aresto, si alias John, 39 anyos, may ka-middle initial isa ka politiko, no? Hindi trabawagon. Residente sa barangay Hibaw, Pavia, alias ang trabaho ni alias John nagabaligya sang fruits. Baligya sang frozen foods. Mga frozen foods. Okay. Yes. Ang ikatatlo amo si alias Neil, 35 anyos, isa ka call center agent, residente sa barangay Kagamutan Sur, Liganes. Tag si alias JK, 20 anyos, isa ka first year college student, tag residente sa barangay Agisipan, Santa Barbara. John. Pag tiyama si ang gingamit ni may basmani sa pagbakal sa pulis kay Things, mo ang 12,000 pesos. Na-cover ni kay John, ang pangkabinugan niya 23 ka mga plastic sachet, duha ka na tide o kung duha ka pugkos ng plastic sa ginapatian sa bu, ang nagabugat sang ang kabugusan sang 170 grams, tag 1,156,000 pesos ang market value. Karon sa K5 John, nagapadayon pa ang pag-inventory sa pulis sa mga na-recover nga mga ebidensya. Okay. Kag kaya ka K5 John, sa side sa mga arestado, inapainwala nila nga sila nagtigya sa illegal nga droga. Apat na sila bilog ni, ang apat ka bilog ni, nabakla ng isa pagkatapos ng tatlo ni ano ni upod nga naga na pagdakop sila gahiligop na loon ta sa kay Captain Suliman kay nato dito sa sulod may mga drug paraphernalia may kaangay sang swift o continuing tutor lighter dito nga wala sang taklob may most dito nga posibleng ginamita nila nga foil kag may mga rolyo sang aluminum foil sa K5 John. So Bochilingon may kwanda, may ruruan, ano pa no siya na drug den. May posibilidad. Sige. So pangkabilugan nga na-recover mga pila ka sachet na recover? 23. Pila? Yes. 23 ka mga hit cell plus sachet tapos may duha ka na bali K5 John. Duha ka lagko? 25 initanan kadilog. Okay. Sige. Sige, salamat kid kay 5 Aaron. Sige.
K5 Zone, bantayan naman ang lugar ng mga detalye nga i-upload natin sa ating official Facebook page ng K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kaya nga flash report nga doon ng Isang Kalwan, pag-base na vitamin C sa langgit nga nagpapastol sa ating immune system, kaya nagpapahimos nga rawa sa posible nga mga baratian. Ako naman si K5 na repoyo para sa Kawan sa Iloilo. K5 News FM Kampiyon Report. Gado signal klapit sa Altachera, gado signal. Ginatamyaw na to ng tanan ng mga listeners nato, ng mga viewers, no? Unahon na to ng K5 News FM Facebook page, no? Sa kay Florenda Cadavero, Narciso Bolivar, good evening. From Hong Kong, Michael Blaze Siles or Blasi. Siles, good evening. Watching from Basilan, Mindanao, si K5K Mangambalya. Sa kay good evening Idol John kag K5 Kim, God bless always, watching from Basilan, Mindanao. Sa kay Jumar Tubungan, good evening Idol John Cap, shout out gid kay Rosindo Tamayo and family sang Parara, Tigbawan. Kay Zaldimer Camacho, antaw ko dia, lantaw lang guro. Helmer Felicidario, good evening sila nga kay 5 John. Sa kay Roy Kabatiya, Kalasagsag, shout out man. Sa kay Jel Lionel Glory, sa barangay Agkukok, Tapas, Kapis, good evening. Kay Ninita Del Prado, ari kami din nagapamati sa Sinikway Lapos sa Radyo Bandera noon, K5 na ngayon. Good evening. Kay Junito Crisosto, shout out kay Junior kag Takson sa likod Aglipay Lapas. Kay Wiljo na Lunef, set ni off. Mayong gabi, mga ngalan yun, yung pagbalis kara, para budlay, para hindi mabudlay magbasa. Yung rason yung nabalis ka, yung mga ngalan nyo man. Lori Abadonio de la Cruz, good evening pa, shout out kay Luis Israel. Kag Aini Crisel Katahom de la Cruz, Sang Rosario Dumangas, have a blessed Tuesday night, kay K5 John, keep safe. Sa kay Junito Crisosto, nasubrahan gid guro ka kaon adobo, Sir John. Jenny Halyorina, Real Talk na lang Idol, ang lugar kay may ebidensya man. Sa kay nito Sumbong, abot na naiya, pakayo tanan nga mga tindahan kay last term na, siyempre alam na kung sa Tagalog pa. Kay Jenny Halyorina niya ba si Idol, amo na natabo sa flyover, substandard, kay wala pa mabuksan, nagluyod na ang karsadas babaw. Kay Marjon Aguirre, good evening. Sa ang housing sa Pavia, gani Idol, dira sungka bla. Lapit gani sa kuwa, wala gid mapuslan, nagkalabukbok lang ang siminto. Iban nga balay ginkawat lang ang mga materials, wala gid mapuslan. Subong ang flyover naman Pavia gyapon, ga-fly lang wala gyapon na over. Sa kay Angelo de Monteverde, good evening man, nito Sumbong. Good evening. Hindi ako amo na iya, basta gusto ko butuhon, bisan wala kwarta butuhon ko ginaya. Ikaw galing kay ang pangkabilugan niya, ang mayoriya diri sa syudad sing Iloilo, dalok-dalok kwarta din. Ikaw isa sa mga may panindugan kag prinsipyo. Pero ang kalabanan nga mga taga Iloilo City di sungak-sungak sa kwarta di sa klibo gayapa-yapa. Sa kay sino pang iban nga mga followers, sa kay Daryl Parcon Fuerte, good evening man. Ria Capanas, good evening. Balansa Calanoy RJ, Alfred Arellano Zonyo Galieto, sa kay Calabao Mark, Banks PSG, good evening. Muning Anabel Alberto Villanueva, sa kay Janet Casio Tulits Arubat Dicon, good evening from Papua New Guinea. Good evening Earl John Opandagani. Good evening Sir John Capulot, watching live from New Site Public Market sa Hurdan Guimaras ko ng isyu subong sa bilog nga Pilipinas ang flood control projects diri sa amon sa Guimaras, wala kami nawasa
mga 6 hours na hasta subong wala pa iniman at ipabaho kamo day way tubig mong. So kay Zep Pinida, good evening. Di ko magkomentaryo da kay kung magkomentaryo ko filean la ko kaso, makonvict naman ko liwat. So kay Hi Gamay, good evening K5 watching from Lebanon. Jenny Lorena, good evening man. Maricel Baloro Casiple, good evening. Kay Rose Simpa, Stanley Valiente, Dejski Gagnao Tubisa, Christine Gardosi, Laila Altilio Hiroche, Verna Salvilla, good evening man. Sa kay Jose Kanyanga. Good evening idol watching from Negros Oriental. Dire naman ta sa John Kapulot News Live nga Facebook page. Sa kay Fatima Lagarto Masiro, good evening. Junjet Mulate, good evening. Sa kay Verna Salvilla, good evening. Sa kay Noli Lumugdang, ngayong gabi idol, greet mo lang kami di sa Buruwanga nga nagapamati sang imo programa kada gabi. Baw, bation tara sa Buruwanga. Sa kay Verna Salvilla, sila nga sakto ginang ginahambal mo idol. Kay Apple di Up Tabataasan, good evening, happy birthday sa kay Virginia Parinyo, sang barangay San Pedro Moro, Iloilo City. Gamonitor gid kay 5 John. Sa kay Mercedes Malquerido, good evening man. Melinda Katahay, sila nga tunog kadis Davao ba? Tos Davao si Marie Melinda Katahay. May gabi na sa mga taga Davao regards na sa kay Vice President Sara Duterte. Aragay. Sa kay Jess Bailonda, mayong gabi man. G Nang, mayong gabi idol watching from Taiwan. Yolina Arancilio Alcorin, good evening man. J.R.J. Morales, good evening idol John Capulot. Florence, good evening idol from Sambagharo. Richard Chaplan Anoche, good evening idol John, Merry Christmas watching from Barangay Sibaguan, Rojas City. Sa mga taga Rojas na mayong gabi man. Julio Sancho Abilarde Medina, good evening kay 5 Night Watch with Idol June Capulot. Gloria Lapso Montero, good evening man kay kay Renato Bindita. Mayong gabi, salamat kay siling nga pagpigupod diri sa ato siling nga pagpangaragan. Standby na kamo kay DJ Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Ang mga balita ngayon na batian ng Builog man yung ginadulong sa inyo sa kalwan sang Extend Food Supplement for Men para sa mga kalalikinhan na itong medyo nagmatamat na lapsoy. Mga ka-K5, yari na ang sabat sa inyong problema. Ang Extend Food Supplement for Men may makakagklabuwas ka nga nagabuli gini para sa pagdugang tag extra energy sa atong lawas ka nagapanami isang sirkulasyon sa atong dugo. Kung nami ang sirkulasyon sa dugo, wala kita kag inang libre kita kag hindi kita layo kita sa high blood, layo kita sa stroke. And pinaka the best dire kay naganami ang performance ni Mr. Nagabalik sa Hoben ang aton performance. Extend Food Supplement for Men, produkto sang Klinika de Alternatibo Medicinal Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Bakla sa tanan nga mga butika kag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Centers. Huwag kita tiyempo diri sa ato siling nga pagpangalaga sa gala sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo. Ako naman yung ka-K5 June Alojado Capurot. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita.